no? Ang kami ati ma-report man lang kami, manilag man lang kami, ma-observar man lang kami da, no? Kaya para sa aton tinuay matasang malain nga nakitaan sini diri nga makabulig kita iya makabanan, no? Sa bahin sang aton nga mga tricycle drivers. No, diri sa syudad sa Bacolod. No, ang mas lain niya kung nagagasto kita sa malabay-labay no, hindi ta makitaan tininiya nga pamilya pa pila pa ka persona na dang imo nga mabuligan, no, ini mga tricycle drivers naton may mga pamilya pa na. Kuning kaso nga hindi ini mapasar, no, kay hindi pa ugyunan kay ti sa presentation sang resolusyon nga ini pagatag fuel subsidy sa bahin sang aton nga mga tricycle drivers, no, yun na ni mostly approve man eh. No? So sa baylong hindi ani ma-approve, no, kamasiling abiti way ta kwarta, way kwartang syudad. Oh, ti dira na masulod ang mga pamulitika eh. No, kay kumo hindi niya kwan, hindi niya siling na kwan na pinsaran or hindi niya siling tawag sini na pinsaran sang majority sa administrasyon nga konsyal. Di balon mo sa councilor imang tara sa minority, no? Ara sa minority side. Pero chairman sa Committee on History and Culture, pero tinakapaminsar sa Musin. Hindi mambot silingon ka kung chairman ka, no? Sa History and Culture, ni kanakpaminsar nga pasar sang ordinansa para mabuligan ang aton nga mga tricycle drivers. No? Makuan malang na iya ang mga ang kung ikaw isa ka chairman, kung may mga resolusyon dira gina-refer ni si imo. No? So pero ti daw dako mangguro ang tsansa, no, nga pasar ini, no, kag makabulig man ang syudad sang Bacolod, no, sa mga tricycle drivers nato nang kwan gani ang coupon sa mga drivers ni nga jeepney drivers mas nami kini kun diri na yung paagi man sa syudad gindiretso sa LGU hindi nga national pa ang nagkwan sini tapos implement man sang kwan sang LTFRB, no. So dito na kinagabo man kag daw hindi man insindihan ang distribution sa mga coupon cards diri, no, sa mga jeepney to bla ang ginatawag nga subsidy sa mga jeepney drivers nato. Sige, batayan naton sa bahin sang third and final reading dira sa bahin sang City Council. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 51 minutos na. Ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi sa aton nga palatuntunan. Sa piya kalinya ang chairman sa Committee on Health, no, sa bahin sang City Council si Councilor Calao Pentabella. Kita po kita mga concern diri mga kabanan, no, sa mga katuran naton at the same time sa bahin sa aton sa matag paramati. Sa liwat, no, Councilor, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayang gabi, Bombo Ponce, mayang gabi sa atong tagpalamati. Kag salamat nga madamo sa inyo kay gayonan nga makapalabot naman kita, maka-update sa Pumluyo sa Gakalatabo sa ating syudad. Yes, Councilor. Unahong tagiguruan na, no? Kaya last week, no, amotong mga balita nagikan sa bahin sa aton nga City Health Office nga daw pito gito ka mga Bacolod no na ang nagkalamatay, Councilor, with regards sa sining dengue, no? So as chairman sa Committee on Health, nano nang manahimo naton nga measures diri, natap na bala naton ang aton nga mga punong barangay sa syudad, paagi sa aton ABC President si Councilor Lidigles Palen para sa pagpapag-on pa sang kampanya naton sa dengue, Councilor. As early, salamat nga madamo sa pamangkot, Bombo Ponce. As early as last week, no, nagligad semana pa, pasar na kita sa isang resolution kung sa diin ginapalabota sa mga kauturan natin, labi na sa eskwelahan, kiti manog face-to-face subong, ginapalabota na kilalan magbuligay, no? Kalin sa mga maestra hasta sa mga estudyante sa pagpreparar, no, kay manog abre ang eskwelahan sa eskwelahan nato, no. At same time subong sesyon, no, kag ginalang sang hapon nagpasar man kita isa ka resolusyon kung sa diin ginapa-remind ta, no, kung ginapa fully aware ang aton Pumluyo labi ng aton nga mga barangay officials, ang aton nga mga barangay workers kung sa diin nga gina-kampanyahan tagit, no, ang awareness batok kontra sa dengue. Kaya sa ginambal naton more than 200%. No, as of last week, ang pag-increase ng cases ng
dengue, hindi lahog-lahog, very alarming. At the same time, gapangayo ta siyang bulig, no? Kag ginabuligan taman actually ang aton City Health Office kay gasigi ang libot kag kampanya, no? Kag ginapahibalo ang pumuluyo nga buligan tagid limpyuhan ang aton ugsaran, halungan tang aton mga kabataan, hindi tanay pag-ialaw maglibot-libot, no? Kag maghampang sagwa, kung pwede pa lang i-monitor tagid, no? Kay sa ginaban naton, ara nang nasa palibot naton, ara sa slum areas, sa mga basa nga mga lugar, Yes. amo prone, no? Ang prone for isang ginatawag naton nga dengue cases. Oh, so mas kadlukan ta pa ding dengue Councilor kumpara sa COVID. Ang COVID o kadasig pag-formulate sang vaccine ti subong bakuna lang ya kon pabakuna ka lang mas safe ka na sa COVID pero hindi pa kita kluwas sa dengue, no? Kaya wala pa gid niya sang bakuna. Well, hindi man takambal, no? Hindi man fair magambal nga mas delikado. Oo. Actually, po naglunsa man ang ginikanan sa mga kabataan nga wala pa nakabaksin nga magpabaksin na, no? Kag madamo man ang iban pa nga mga pumuluyo nga wala pa ka pa-booster, encourage naman, no, nga open ang aton government center lingagapon hasta ina sa Friday, no? At the same time ang aton nga malls from 9 a.m. to 4 p.m. Nagahatag sang booster shots, no, or available ang aton vaccine sa Ayala kag sa SM. Kay ginakampanya ta para mag-aware, no, kay sa matuod lang nagsaka man dutay, hindi lang ta gusto, no, nga malarma ang aton pumuluyo pero nagsaka man ang cases sang COVID, no. So at the end of the day duwa ni ang aton nga ginahalungan gid pero may leptospirosis man ta nga ginakampanyahan kontra. At the end of the day buligay lang kita kay ginahimo tagid ang tanan, no, sa bahin sang gobyerno sa kay Mayor Albi sa aton City Health Office para mahibaluan sa pumuluyo ang maghalong, no, sa sitwasyon naton subong. Okay, no? So pagpanglimpyo sa palibot importante gina, no? Anyway, daw hindi ni bag-o para sa aton tanan-tanan gid ya Councilor, no? Ang pagpanglimpyo sa palibot ini mas stagnant nga mga tubig ni nga dapat ulaon tagid island tagid na, no? Kung may mga flower base kita da, kag kung may mga container sa gwa, ti dapat pakulbon tanang hindi makatiner tubig kay dira nagiitlog ang lamok kung stagnant mo. Correct. Kaghalungan tagid, no, kung pwede pa lang mapaibitar ta anay ang mga kabataan, no, nampang kay manog eskwela na manog face to face. Tig-ululan pa. In short, do our part, no, sa bahin sang mga pumuluyo, himuan nyo man ang inyong masarangan, iibitarin nyo anay nga ang mga kabataan maghampang, no, reason so kung mabatsagan naman nga kada kilid, no, kada ugsaran may mga tubig nga nagapunsok, hindi taluyag, no, nga magdako pagid. Ang problema naton wala labot sa COVID, may dengue pagid, no, kay as of last week or 2 weeks ago ang isa ka syudad, no, naging state ginpasaka na yang ilang mga kaso kag ginimo na yang ilang syudad, no, ara na sa state of emergency amo nang ginahalungan tagid, no, nga hindi taluyag nga matabo na diri sa aton nga syudad kay sa ginambal naton gina-monitor tagid every day kag gina-update man nato, no. We're working closely with Dr. Ratan, Dr. Renzoli kag sa City Health Office para mahimo taman ang masarangan naton nga ma-avoid kita, no, sa very alarming data so kung cases ang aton nga dengue nga sitwasyon. Sige. So second, no, Councilor, kantuan ko lang ni, no, ang ining plano mo as chairman sa Committee on Health nga daw ipadayon ang ining pagtukod sa syudad sa Bacolod sa dialysis center nga daw ihamtang ini dira sa bahin sang City Health Office. So ako man nga bulig, Councilor, para sa mga dialysis patients naton nga mga Bacolod noon. Yes, in line, no, with our promise ang kampanya nga nagapaninguha si Mayor Albi ang grupo nato, no, pud kay Councilor Pausi, nag-ayo kita, no, nga kung may ligwa na budget para Yes. gobyerno. Councilor? Okay, dali lagit, Councilor, kaduga utod-utod kita.
whether Hello? existing sa ni importante po ni Mayor Albi upod kay Councilor Pausi nag paningwa kita no nga madumduman ang dialysis center nga gindamgo no sa nagligad nga administrasyon ni Mayor Monico no kag kung pwede pa lang depende kay Mayor Albi kundi inya luyag ibutang ina but importante nga may dialysis center ang sudad sa Bacolod no kay tanan nga panginanlan syado ka mahal no ang ila isa ka sesyon. That's why we're hoping ang city government mismo no maka-assist kag makabulig makatag additional services no through the dialysis center kay damo ang mga utod naton nga nagapanginanlan gid sining nga programa no or galing ugaling no. I hope maintindihan nyo dutay lang nga pasensya kaya at the end of the day si Mayor Albi may dutay nga budget constraints no when it comes to budgeting kay pagsulod sining administrasyon medyo why nakalabot nga no ang bilin nga pundo kundi less than half no. So we are looking forward for next year para full term no ang budget nga mahimo ni Mayor Albi no. That is part of the plans nga luyag iduso sa Committee on Health no pod sa kay Councilor Pausi kag kay Mayor Albi kag eventually no ma-realize nga may dialysis center man ang sudad sa Bacolod. Oho, mo gani. So originally ang plano dodira na tani sa adjacent sa pag-entrance mo sa City Health sa left side no. Dira gitani na itukod anay sa una, Councilor. Actually, bumupon sinsakto inang imong kuan no napatian ang area dira actually may existing na nga structure. Yes. Meaning in budgetan na isang time ni Mayor Monico Pentevilla nga kun amay 20 million no 20 million kaling wala na patapos kay pagkasunod sang lain nga administrasyon ginuntat ang proyekto no. So depende na sa kay Mayor Albi again ang in-emphasize ni Councilor Calao as long as makaobra kita sang in manay no sa aton pumuluyo nga kubos. Oho, amo gani. Sige lang daw utod-utod kita kadali Councilor. Pero kwanis siya no sa administration ni Mayor Albi sa pagiman sa pagduso nimo. So do you need man siguro ni sang partner with the national government ano or city finance lang ini nga dialysis center naton? Well, depende gid no depende gid sa luyag ni Mayor no kay actually magbalik or mag-start kita by next year. We expect no more or less 3 billion nga budget kasi mabuligan man ta ni Mayor. Either it's a partnership program with a private sector or government-owned dialysis center depende na sa pleasure sang alkalde no. But at the end of the day whatever decision or style man gid or klase nga pa programa no or nga pagpatindog sina nga dialysis center ang importante may additional may ara na kita sang own ta nga dialysis center kung sa diin magakater sa aton mga kubos nga taga Bacolod. Oho, mo gani kay do galibog mauluto subong no, Councilor. Damo na gid ang may kaso sa niyo kung mga dialysis patients naton no. Grabe na gid ang lifestyle naton abi no. Well, masubo nga storya pero amo man ang pag-research naton naibaluan naton nga ang mga dialysis patients kinahanglan mapaschedule pa no. That's why paninguha kita upod sa kay Mayor Albi sa aton nga bagong administrasyon kay kabalo kita nga hindi ang basta when it comes to health no labi na ang dialysis patients hindi makahulat no hindi pwede nga ma-delay do tayo no kay amo na bala time is running and time is gold no especially kung kabuhi na no ang ginastoryahan naton bumupons no. That's why magaayo lang ko dutay nga pag-insindi sa bagong administrasyon. But rest assured, no, nakitanta less than 30 days, no? Or 15 days pa lang, or less than ang ginprehimo ni Mayor Albi ni Lahog-Lahog ang iya promisa sa backchip, no, or health
healthcare ginuna gid kagin prioridad, no. Okay. So speaking sa back chip kay na open up mo naman no ari no the third nga kuan naton ano nga issue diri or topic kay dapat nagaglinuwa ko ng istorya diri Councilor Arjunto F2O dinhi nga may mga favoritismo nga ginahibo ang mga kapitan sa per barangay kundi ang pag identify sa mga patients sa mga undergo sa medical mission dira sa NGC. Halin sa barangay kapitan ang mapili ano so doon ni ka matuod kay damo na gid yan nagreklamo nga may mapinilian kunong kapitan naton na councilor sa back ship. Well, ang ako lang ayo no kagina nagpasar kita isa ka resolusyon kung sa diin nagapanawagan kita sa mga barangay captains kag sa mga officials kung sa diin suportahan kag ibuligan no sa pag-disseminate ka pagpalabot sa pumuluyo sang kalatabo I mean sang programa sang backchip program no hindi magori ang tanan kay sukod pa lang ini no last week may 5 days ka medical mission ginupdan sang launching sang backchip program ang mga nagbenepisyo digto pag ang mga nakapa-check up nakakuha sang laboratory nila amo ang first no nga mga recipients ang ginatawag naton nga backchip program meaning una to sila nga holders kaya sa pagparehistro nila, pagkuhatag datas, paghatag nila sa information nila, as long as taga Bacolod ka mo, ginhatagan sang membership card na. That's why gin-simplify, gin-pasimplihan na, o hindi na kailangan duro nga fill up sang nga form, no? Ang luyag ni Mayor nga matabo is fill up ka mo, hatag nyo inyo datas, at the end of the day, basta ma-verify nga taga Bacolod ka mo, makabaton ka mo, and maging members ka mo, sina nga backchip program. So, hindi maguri ang tanan, kay after sang 5 days, ng medical mission, as sa Saturday, yun pa sila mata naton ang mga taga Manila nga nagbuli. But at the same kampanya, no, ang aton nga parehistro sang backchip program, magapadayon, no, sige ina libot nagakoordinate with the barangay but rest assured no nga wala ni sa ginambal ni Mayor wala ni ginapili ang iban lamang no kundi ang tanan nga taga Bacolod nga interesado kag luyag once ma-validate nga taga diri ka mo makabaton gid ka mo sina nga forms kag maging membro gid ka mo sang backchip program. Anong assurance nga tanan gid nga mga Bacolod nun? Inay mga less fortunate magluwas gid lamang sa mga arabi sa first class, second class no, councilor. So tanan gid cover sini? Well, tanan gina-welcome no. But at the end of the day, i-validate pa man na siya. No meaning anyone can apply no. Sino maka-apply mahambal mo sila Bacolod sila pero at the end of the day i-validate anay no ibalik anay sa barangay kung matuod bala nag-i-star ka mo dira kung nagapuyok ka mo sa Bacolod or bago lang ka mo di transfer or okay mo ka transfer so at the end of the day i-validate pa ni siya after validation amo na ang Okay. Namigid kay may validation gali no? Kay basing ibang tuya. To public dako ang problema. Ang nga taga Bacolod ka mo. Amo gani kay ti may mga instances daan councilor gati. Oo, siling diri may mga instances nga daan nga ti mahambalag taga Bacolod okay na dayon mga lang certification to sa barangay mas namoy pagid na kay ti i-double check pagid na gali. So may in charge man sini. Yes, mapadala no ang mayor's office nag-coordinate with the different barangays kay i-validate na no nga ibalikan ng mga kapitans or mga officers in charge no sa inang mga barangay kay mapadala ng tao nga in charge sa pag-fill up sina ang mga forms. So ang mayor's office closely naga-monitor gabulig man kita dira sa pagpa-distribute kag pagpa-insindi sa pumuluyo kung anong mabenepisyo nila kag kung sino ang maka-avail no kag maka-apply sini nga programa. So ang validation is the most important, ang lang na importante kay siguraduhon ta no nga ina nga pumuluyo or ina nga mga tao taga Bacolod gid nagapuyo gid sa Bacolod. Okay.
Sige. So with this, Councilor, thank you gid sa saning another opportunity din gilatag mo nga tiyempo diri sa Bombo Radio Bacolod. Salamat gid. Salamat Bombo Pon sa imo programa. Pasalamat sa Councilor Calao Liwat no sa kay kayo nang ginatag ninyo para makatag sang serbisyo ang aton pumuluyo. Medyo hindi lang mag-uneasy na no. Medyo relax lang makalabot gid na sa inyo nga barangay kag makalabot gid na sa inyo ang ginatawag naton nga programa sang Bakchip. Mayong gabi, madamo salamat, more power sa imo Bombo Pons. Sige. No, Councilor Calao Pentabella, ang chairman sa Committee on Health no sa Bahinsang City Council. At to ka mga issues sa to ka mga topiko no ang sa Bakchip, ang sa planong patukod nga dialysis center. Kag at the same time no ang ining kampanya sa dengue. Under ni sa Committee on Health, there is sa Bahinsang City Council. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 10 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Di ba man to kay at least no naklaro bla kay ti iban ako personal man ko nakabaton sang text no nga ayo nga siya ti kung pwede ipalabuot mo di abi sa city government. Sa syudad sa Bacolod nga daw may mga pinilian kuno ang pag-identify sa mga kapitan about ti daw nagahampang man ang mga kapitan gali. Kalipatino na ng eleksyon no. Although ti okay given naman no nga kung sino tong mga nagbululig sa nagdaog subong nga administrasyon no mo tong unahon ninyo pero ti ang programa para manibla sa tanan nga pumuluyo sa syudad sa Bacolod or hindi man para sa tanan kay hindi bagid tanan pigado no. Ara sa third class, fourth class bla, no? Ini ang programa para sa poorest among the poor. Hindi nga pili o ni kapitan day karon ang kwanda, no? Ang may bata to sa sagwa, kay nagasustento sa iya hindi man sa pigado kasi tiyon sa emerensya, no? May kwaan man na sa, may kwarta man na sa, no? So hindi man na sa mawadan. So ini mga kaluoy nato makuturan mga tricycle drivers ni, no? Hindi taba na mabasol nga gilinamong batas na. Ga ilistar sa may balay gani ko isa balay hayob lang, no? Mga tricycle drivers ang mga remedyo general naton nga sa tion nga mahospital, no? Hindi makasarang bayad, no? Ti nagapanglaghap pa, no? Sang ibayad sa hospital. Ti mayo na kuno kay kung may Bakchip na kamo. So automatic bisan sa private kuno pwede na mo. Pero pamangkot pilahan pundos na. May 50,000 nga ibutang dira, no? So ti card pa man lang pamuno pa man lang ini. So lang taon ta kon matigayon no? Kay why kuno sang dapat nga balimbaran mo, no? So basta less fortunate ka, no? Na tuon ka sa poorest among the poor, no? Kwalipikado kagid. Kay base may mabalaan tablang sus, may mga salakyan man na, may mga profesional magmataan kay nadala pa na da. Kinabagod kay kapitan, no? So ang call subong ara la kay kapitan. Ang kuan ara sa kay kapitan, no? So dapat kamo nga mga kapitanes, hindi kamo da mag pili sang kuan, nablang nagbalik ako nagalantaw sang utang na loob. Kay kumo nagbulig na sa ligad sa kay Mayor Alfredo Benitez kag nagdaog kag na sa magaranon man may kasarang mas pangabuhi niya ilista mo gida. Ato yung way nagbulig daw ka nagbuto to abi sa kay former Mayor Bing Nardian ni pag-ilista ti pigado man na, no? Tiguti nagwa day karon nga may pinilian ka. So hindi na bulig, no? Kundi imo pili sang buligan mo. Kaya dapat kung magbulig kita why kita makabanan sa ginapilian? No? Kung para sa pigado ang programa, tanan nga pigado, makabenepisyos na. Hindi nga kung may sarang-sarang to sa pangabuhi, no? Amo man to yung pili nyo, ti anong guayas na sulihi, no? So, ti siyempre hindi manami. Ti according kay Councilor Calao, i-validate man ako no. Pag-validate sina, ti automatic, i-erase man ang ngalan niya da. Hindi pwede. Kaya may committee nga in charge na dira for validation. 14 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton sa liga pagpalagad. Di ba sa aton sa liga palatuntunan. Pabalik naton si PDEA Director Alex Tablate
na may kopod nato na, no? Kaya tingin surahan tadugang ang kampanya sa illegal ng droga sa siling Marcos administration. Kada way gito kuno na mention sa State of the Nation address ni President Bongbong Marcos ang kampanya kontra krimen, no? Kag sa illegal nga droga. Balo kamo ining kampanya kontra krimen kag illegal nga droga ti kun insindihon tagid ara na niya sa sa mission kag sa vision sa aton nga mga kapulisan kamay in charge sa agency man na sa droga ang PDEA, no? Nga amo ang nga amo ang kampanya kag magapanglagas sa madurugista. Pero ti hasta san-o gali nagsanay mo nang dakong pamangkot da. Kung sa san-o gali nagsanay, ti linagsanay latang linagsanay sini pero dumatsagan ko daw ay gakahubas ang droga. Mas nagadamo pagid gani ang nagasinulod. Mga newly identified, mas bunggaitan pa, mas bangkilan pa, mas sungayan pa kumparar mo to sa managkalamatay sang una pa sang Duterte administration. Kaba-report man sa Negros Occidental Provincial Capital po sa kay Bombo Dinis Rubica, no? Balikan naton kag dugang nga mga post-zona assessment diri sa bahin sang pungsod Pilipinas. Magabalik kita pagkatapos kinamang sini. Stand by! Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties sini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Sa aton sa nga pagpalagad, oras sa Mumbo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 23 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Sige, saruhan ta ang kapadalugang sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA patok sa illegal nga droga. No, so bisan pa nga gintutukan naton ang State of the Nation address ni President Bongbong Marcos. Pero daw ay gito na mention, no, ang ining kampanya niya, no, although sa campaign period, no, last May 9, 2022 elections, ginsiling niya to nga nang padayunon niya, no, ang kampanya against sa bahinsang illegal nga droga, ang kampanya sa Duterte administration, no, so mangin o kon padayunon niya ini sa iya nga administrasyon kon pananglitan nga tagan sa tsansa, no, nga magdaog bilang presidente. Ti siya ginagdaog, no, kung plano niya patugani ti himuon niya pang drug czar.
no, si former President, no, Rodrigo Duterte. Pero do ay man na materialize until now, no? Sa nasiling tagani kabay pa nga hindi ini mapabayan, ha, no? Kabay pa nga hindi ini mapabayan ang ining kampanya against sa illegal nga droga kay pinaini ka importante, no? Kabalo kamo ti iban subong natamad na magpangita sa obra. Kay kadamo pa sa mga sa mga requirements, no? Ma-apply ka lang gani bilang no, bagger, o bilang apply ka bilang sales lady, no, sa mga malls. Sus, ara man imo nga, no? Ara man imo mga requirements nga isa ka kilometro, no? Ang requirements ti budayang kampanya dere ay, no? Concentrate tadi bla sa concentrate tadi sa bahin sa illegal nga droga. O ti ari hapos lang, no? Ang kulba lang kaglaway kapital mo sini, makakwarta ka ba da sigay pang transaksyon. Pero galing kay kuisa nagkakahulog sila sa nagkakatipaslong sila sa bahin sang ano, sang mga patibong, no, o kontugalbong sa mga otoridad ta. O sa lakbalo, no, nga ang transaksyon na gali sa ila, mga otoridad na. Lately lang, minilyon ka pesos sa sila, no, mga 7.2 million pesos, no, ang droga nga konfiskar sang aton nga RDU, no, kag sa bahin sang in coordination man sa Silay City Police Station. Di hamakin mo yan, no? So do hindi man ta makapati, ano, kung amo ni ka isog sa ila nga mag engage, no, sa sining pinakadelikado nga pagbaligya sa illegal nga droga. Kay bangod nga hapos, okay lang, no, kung madakpan, mo na bala siling mga hambalanon, bahala na, no, kung madakpan, watamimo, no, pero kung hindi, sige, ang droga, kabalo naman kita nga isa na sa mga makapaguba sa futuro, no, sa mga kabataan. Imagine, no, sa sining 7 ka milyon ka pesos kung maglapta na di sa bahin sang syudad sa Bacolod, no, ka probinsya sa Negros Occidental o bisan bilog nga Western Visayas, no, nali na di maglapta. So pilaihan ka utok sang mga kabataan ang mapakalong niya ni, no, pila naman ihan ka krimen ang mahimo niya makabanan nga no, pila ka krimen ang mahimo niya nga mahimo sang isa ka suspensado, no? So ti mo na bala. So nga aton wag kita naga-against, no? Wag kita naga-against ni sa kampanya. Aton gusto tagid gani, no, nga tap na ini ang ining illegal nga droga. Di ba? Ti para sa inyo, no? So gusto nyo man nga matap na ini para mangin sulhay na kita, no? Pero galing kay ko kaysa daw hindi kita specific sa plano ta. No, sige lang kampanya pero ang droga kung lagko ginakwa ta, mas dalalagko bagi na nagasunulod. No, te ano ni kapit na ni sa pagpangabuhi ta ang droga. Nga daw ay nakasulbaran. Kung kaysa daw makaduluda pang mga raid sige na patigayon nila. Di ba? So muna karon na nasa to. Sige, kay Bombo Dinis na lang. Di ba? So, kung ugyunan ta nagidi tanan-tanan, no? Why giniguro sa problema? Gali kay kung kaisa pagod sa kadlok, mo na manawagan kita diya nga, sa mapumuluyo da, no? Interview tabla sa pulis sa PDEA, no? Tagaan pangayo kami sang inyong kooperasyon, no? Ako pwede report nyo na sa otoridad kung sino man da nag-engage sa illegal nga droga. Ang mapumuluyo subong kakatahap, no? Mamba sila anong amon nga assurance, anong amon nga palabuton nga proteksyon dira sa PNP, proteksyon sa PDEA, no? Kung manugid kami niya, karo ko ipatay kami sulod ng balay namon, di kay pamatay kami nanungwa namon. No? Dito kumbaga kami hanon kaugalingon nagkutkot sang amon nga lulubngan. No? So, okay man tani kung ginapabakod bla na or may assurance man. No, nga aton sa otoridad nga magatag sa proteksyon. Dahil kaysa natamaran ang mapmuluyo naton maghatag sang sang
information sa mga otoridad ta kay because sa kangawa nga base balikan man sila. Nga sa mentras kay mga presos la may mga lagko nga kuhaan sa droga nga nagagwa man. Pag gwa nila balikan nila to yung nag-so to ya ati ko no? Paalam gid no ang gwata. So man tani dapat isa man na sa mga tulupang doon no sa aton nga otoridad. Basta importante nga hindi ta mag-untat kampanya no kag operasyon bisan pag wala mando sa aton nga presidente kay ban gambad niya hindi kadahog is bungbong da magkuan sa duga kay base mo nang ikalain niya sa mga pumuloyo. 30 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi sekta si Bombo Dennis Rubica. May pagsumpa ginasang magrupo sang Association of Chief Executives sa CONACE no diri sa aton sa Provincial Capital with Governor Bong Lacson. So ang presidente, ang bata sa alkalde sa siyudad sa Bacolod, kag mayor man sang siyudad sa Victorias, Mayor Javi Benitez. Ano mga plano no so far balaw naton with regards ni sa Bombo Dennis Rubica. Election man sa Vice Mayor's League of the Philippines Negros Occidental Chapter. Balaw taman sa kay Bombo Dennis, pero Bombo Dennis hindi man kuno eleksyon kada appointment man lang ginhimo nila kuno kahapon to. Pero sige lang importante nga may ara sa mga officers dira sa BLMP Negros Chapter. Bombo Dennis sa report sa Provincial Capital, please come in. Bumupons kay nasa nga ganagidag sa aton nga mga local leaders diri sa may social hall sa provincial capital matapos patigay ng swearing in or oath taking sining mga napilian nga mga opisyales sa Association of Chief Executives diri sa Negros Occidental CONACE. Bumupons, of course, ang nangimbisita gila dito, ang nagkakatag sila pagpulong-pulong, ang atong Gobernador Bong Lacson, Governor Jeffrey Ferrer, Araman, nag-hatag may misahe niya, of course, mga membro sa mga board members ng atong probinsya, of course, mga alkalde man, diriya sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, Bumupons. Of course, ang nangin napilian nga presidente sa ang ACE wala sa di ba ko ang president ako ng mayor so sila just ang Victorias Mayor Javi Benitez Bumupons maning mga napilian nabi Bumupons ang vice president ilawag din salis ang vice president amo ang mayor sa Siyudad sa Bago Mayor Nicolas Yulo ang Secretary General, Mayor sa Cadiz, Mayor Salvador Escalante. Si San Enrique Mayor Gilson Tobillara, among treasurer, si Mamalan City Mayor Raymond Tongson, auditor, DSP Mayor Lawrence Maxlin de la Cruz, PIO. Kaya mga board of director bumupons ang ACE amo ni sanday Bacolod City Mayor Alfredo Abelardo Benitez, Escalante City Mayor Milicio Bibuyap sa 1st District, Manapla Mayor Manuel Escalante III, 2nd District, Murcia Mayor Victor Gerardo Rojas, 3rd District, Valladolid Mayor Enrique Miravalis ang 4th District, Binalbagan Mayor Alejandro Mirasol sang 5th District, Principalay City Mayor Maria Gina Lizares sang 6th District. So, muling mga opisyalis, kabugos ng opisyalis sa Association of Chief Executives diri sa probinsya sa Negros Occidental. So kaya tumupon sa pahayag ni Mayor Javi Benitez as presidente sa ACE, yung bumpos nga importante giman ang rule sa Association of Chief Executives ngati sa mga like lamang po sa tabo nga pandemya ang COVID-19 nga may mga portion may mga aspeto ngati ko sa iya national government siya daw ka trasado na magresponde muna bala ngati tanan ning mga role ara naga sandig sa mga mayors naton
Hindi lang sa mga city mayors, tapos sa ibang mga mayor sa mga banwa kay syudad. Kaya mo importante siyang role sa mga alkalde. Bumpos, of course, ang decision making, kag iban pang mga aspeto. Kag iyaman to ginambala, bumpos, of course, di na sa mo niya nga, di na ko sa ilang asosasyon, abis ACE, o ang bulig, no? Kaya importante man ang bulig sa provincial government, ang gobernador, ang vice-gobernador, no? Kaya of course, mga membro sa sangguniang mga board members nato, no? Sa provincial. Kaya siya kuhan man niya, collaborative efforts man din amon nga grupo, tanan dahil magyapon para magyapon ni sa kayuhan, no? Sa tanan bumpos ko sa area madigin nambit niya ngati as pagpungko bilang is president ngati iya pagid hangyon, no, ang ilang mga membro ining sigapon lang kapanyata sa vaccination kag booster for COVID-19, no, kanya importante man sigapon nga ngati ang role, no, sa mayor isang dako man nga bagay, no, nga ma-promote kag madusugid, no, sa iya mga constituent ang aton pa yung kampanya vaccination kag booster shot, no, on COVID-19. Pamatan ang porsyon sa pagpayag ni ACE President Mayor Javi Benitez. So, Legos Age should be a place where mayors can get together for ilang ato nga mga best practices, I think sharing knowledge, sharing notes. And I believe that, as mayors, we are the most immediate in addressing the problems of ang aton nga palibot, aton nga syudad, whether that's a city or municipality. And we've seen it during the pandemic. We've seen it during the pandemic that when there's inaction or ineffective policies or programs of national governments, the mayors have been able to step up to address those. So we would want to band together to address problems that are non-partisan. When we talk about mayor's roles and responsibilities, whether that's cleaning up the trash, whether that's taking out certain wires that are not necessary, whether that's having proper contact tracing and getting sufficient vaccines. Many of those are non-partisan. And that's why we could have a better collaboration in Negros Ace compared to whether that's in Congress or Senate. Of course, we can't do it alone. Mayors would need mga congressmen, congresswomen, we would need vice governor, board members, we would need national government. We can't do it alone. But I am saying that we can be as effective and immediate in addressing our own problems. And that is why I believe that in Negros Ace we can have better collaboration for best practices and sharing of knowledge. What do you think, Mayor, is the Mamapasok ang porsyon, no, sa pagpayag ni May. Fluent man sa Ligaynon, no? Pero doon ka palawig. Hindi pa po pons, no? Kahit bulok man niya, daw English speaking niya si Mayor mo, no? At siguro, kung maglawag sa tinere niya sa... Importante nga makahambal ka, makakommunicate through Hiligaynon. Correct. Siguro maglawag. English lang nga English. Dito ka Hiligaynon, manin si Mayor Rabi ni. May portion man siya kabalo. Ako hindi pagkitaktong balo, di pa kanlaw, fluent, hindi pa makambal, lawig, na. Pero siguro kung maglawig sa Tinos Victorious mo po, siguro di makakuha naman siya, maka-adapt naman na siya, siyang aton din lingwahe, at least mas maintindihan, sa mga pumuluyo, Vice Presidente, siya nakaroon ng Presidente, sa Association of the Chief Executives. Kung dumamambal ni Juan Bomborines, ni ni Mayor Bading, no? Nga siya ni kuno ang ginhimo nga presidente. Because tamaan ni sa ka-close kuno sa bata ni President BBM nga senior majority floor leader sa House of Representatives nga si Congressman Sandro Marcos. Pons? Pons? Pati Bomborines? Pons? Okay, dali lang gid, no?
Oh, basi ko nahulog Stanley's Bumudinis. May mga ginapagkay obla Bumudinis na pangbuan na blasang abot ano ning isa ka telco ning nagasinabad naman sa dalan ta. Pabayaan labuan kag bayaan naman sigo basi ko nakatipaslong kada. 40 minutos sa nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi sa aton sa ring pagpagalagan sa aton sa ring panutuntunan. Sa lingko Bumudinis, muna pili nila kan barto ni isang sekretary nga si Mayor Bading Escalante sa Cadiz City. Mana mas bintahan ni sa Negros Occidental kay si Mayor Habi, kag bata ni President Marcos nga si Representative Sandro, kag Senior Deputy Majority Pro Leader, now sa House of Representatives mag-close gid amiguhay gid sila hindi budlay kung may mga project kita di mas mahapos kung may ayoon ang mga ace ni nga project sa Negros mas madasig Bumudinis. Sakto na buong po so, isa sa mga bintahan no kay ti ang connection bla si babaw no ang aton nga pagkamentiti kun klasmitanas na barkadas na kilala sila dasing bata man representative BBM mapos lang gid no kung may mga request ka nakagaam natin pero mo na sa mga rason man siya na lang ginpili isang mga city mayors no dire sa may probinsya sa Negros Occidental. Importante buong po sa sakto na no may mga bintahan man ko daw lapit ka sa luwag mo no kay ti at least malapit naman lang grasya no para sa mga taga Negros no so munang isa sa mga posible gid kay ti ang kabalo ka si Mayor Habi Benitez new fight si bupos mo bago lagi niya nga nag sulod sa politika. Kung sa mga rookie pa man sila no? Para mo sa iba di mga mayor tanga nag-board member, nag-mayor, nag-congressman, balik naman mayor, nag-ito mas ibang pwesto no? Si Mayor Javi Benitez ko neophytes, rookie, pati ang connection no? Hindi man basta-basta of course ara man siyang father si Bacolod si Mayor Albi Benitez nga connection sa babaw, terribly man no? So muna ko mga factor kung despite nga neophytes na siya, rookie pa lang sa politika, siya ang ginpili na nga presidente sa Association of Chief Executives in Negros Occidental Baumopans. No? Nagligad nga adlaw ang mga kung naman bupos di naman kita sabahin sa daw nagligad pagit nga daw po 2 days ago ini actually po sa eleksyon gid no may mga ara kita diya nga kon may mga footages nga may eleksyon gid may kumilek gid no kay giniwat imbong sa pagpili na mas mga opisyalis sa Vice Mayors League of the Philippines Negros Occidental Chapter. Actually po sa eleksyon na giniwat kini sa kon sa isa hotel sa may dalan sang Lacson. Ining pagpili sa mga opisyalis sa Vice Mayors League of the Philippines Negros Occidental Chapter kon BMLP mumpos no sa 31 naton ka mga 32 naton ka mga LGUs lakip na sila sa Bacolod 27 no ka mga vice mayors ang nagtambong sa sining ginpatigayon nga eleksyon Bomopons no? So napilian diri presidente sa Vice Mayors League of the Philippines Negros Occidental Chapter amo yang presidente amo si Vice Mayor Anthony Gerard Suatenco no sang Banwa sang Pulupandan. Ang Vice President si Vice Mayor Tomas Maynard Ledesma sang siyudad sang Silay no si Tom Ledesma Vice President. Ang Secretary si Vice Mayor Jose Nicolas Halandone. The third, sang siyudad sang Talisay. Samtang ang Treasurer, amo naman si Vice Mayor no, sang Banwa San Salvador Benedicto ni Himia de la Cruz no, sang Salvador Benedicto. Ang auditor si Vice Mayor Jeffrey Incoy sang Banwa sang Hinuaan kag ang PIO kon Public Relation Officer amo naman si Vice Mayor Adrian Villaflor no sang Banwa sang Moises Padilla no ang mga board member ang anon ka mga board member sang Vice Mayors League of the Philippines Negros Occidental Chapter ari mga masunod no Vice Mayor Ilcid Pamilyaran no sang City Bacolod pito gali kay nadalan di Bacolod sa first district ang members ng board member
from 1st District, si Vice Mayor Christopher Carmona, no, sa San Carlos. For 2nd District, si Vice Mayor Lilia Di Culongon, sa Ciudad de San Cadiz. For 3rd District, si Vice Mayor Eric Di Matulak, sa Banwa, sang Ibi Magalona. For 4th District, si Vice Mayor Jimmy Gaban, sang Banwa, sang Pontevedra. Kag for representing 5th District, si Vice Mayor Juan Miguel Muntilla, no, sa Isabela. Kag for the 6th District, ang nanging membro sa Board of Director amo si Vice Mayor Miguel M. Saico sang Siyudad sang Kabangkalan, Bomopons. So mo mga nagbugosa sin ngaton ginpatigayon nga opisyalis mga opisyalis karon for 2022 to 2025, no, nga mga opisyalis ng Vice Mayor's Leagues of the Philippines Negros Occidental Chapter. Simtro man po sa aton nga ACE, no, ilan sila mga pungko man ng opisyalis subong nga tuig 2022 until 2025. Of course, ticket 2025 election naman kita, ha? So may basi mag-o naman din yung mapilian ng mga mayor o vice mayor. So mapili naman sa nader naman ng mga opisyalis sang nasambit nga grupo, ha? Sa aton nga mga opisyalis, no, sa aton mga banwa kag syudad, no, diriya sa probinsya sa Negros Occidental. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 45 minutos sa kaligid sa takta alas 8 sa gabi. Diri ba sa ato sa ringa para tundunan. Good luck, ano, sa mga set of officers diri sa Association of Chief Executives kag sa Vice Mayor's League of the Philippines Negros Occidental Chapter ini tanan-tanan. Kabay unta nga madala ninyo ang aton sa ring probinsya kag syudad sa Bacolod, no, sa mangin maayo, no, kag malapnagon pagid nga mga serbisyo para sa aton sa ring mga pumuloyo. Sige, pabalik na ton, no? Baka-check kita, basi baka-sambat ang mga sister stations na ton, kung dugang nga mga impormasyon sa nagluntad yung mga kabaran nga linog, no? Kaya sang aga, dito sa bahin sang Abra. Sos, grabe, no? Doon ito man makwana, doon ito man imagine nga amo gining halit. Perte kadako ang halit kay kabaskog katama sang linog. Sige. Kag may dugang pita nga mga promo mechanics, no? Propo purchase sa ato sa ring promo ang enhanced sorte sa palengke sa Star FM kag Bombo Radio 2022. Sa August 2 na ini magasugod. Magabalik kita pagkatapos kidamang sini. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium-rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization, ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung sa aton nga pagpalagad, impoto las 9:20 na sa gabi sa pikinin niya aton nga sister station ng Bombo Radio Baguio, si Bombo Irene Benaventura. Check natin, no? Pinakauling sitwasyon doon sa Benguet, no? Itong isa rin sa mga na damage or isa sa apektuhan ng 7.0 magnitude na lindol. No? Si Olympic medalist, gold medalist Heidelin Diaz, no? Samtang nag-honeymoon dito sa City of Pines sa Baguio na disturbo bangod sa siningalinog kay inasang agad. Check tanog latest, no? Bombo Irene sa Bombo Radio Baguio, please come in. Bombo Irene. Okay, sige. Bahay, no? isa sa Tuba, Benguet matapos matabunan ng gumuhong lupa at isa naman sa Balbalan, Kalinga matapos mahulog sa ginagawang rock netting project. Umaabot naman sa 443 na bahay ang naapektuhan. Siyam dito ang totally damaged at 440 naman ang partially damaged. Sa panayam ng Bombo Radio Baguio, sinabi ni Office of Civil Defense Cordillera Regional Director Albert Mogul, inisyal pa lamang ang nasabing bilang dahil patuloy pag-responde ng mga otoridad sa mga apektadong lugar. Ayon sa opisyal, naramdaman ang pinakamalakas na lindol sa Abra, lalo na sa munisipyo ng Tayum at Buklok. Sa kasalukuyan, patuloy ang pagbibigay ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sige. 3 minutos sa kaligan sa tak ng alas 9 sa gabi diri sa bahin sa ato sa ring nga pagpalagad.
Diri sa atong saring palaton taway na nautod na sila. Okay, sige. Pag-check nato ni ano sa mga halit sa sining bagyo, no? Bagyo, tigita mo. Ako dito na dunula man. Linog. Kaya ga report Bombo Radyo Bagyo, no? Naton iya makabaran, aton nga station sa man apektuhan sa sining linog. Please come back, Bombo Radyo Bagyo. Ti ano na? Sige, why na lang. Ti okay na lang na guro kung naalang-alang kita da, no? So, standby sa ato sa ring mga kauturan. Bulot na yung latest nga development yan, no? Sa ato sa ring pangalagad, diri sa ato sa ring nga palatuntunan. Iban nga mapublic first program, matayan nyo, no? Ang update sa ring linog. Gado medyo kuha ng aton nga communication sa aton nga sensation. Lala na siya po natin, no? Sa ring edisyon, Miyerkules, Petsa 27, sa bulan Solyo tuig 2022. Ilagan Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa po na pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bug-os nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kag sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo,
Iyanak ang bugtong aton Ginoo, magiparamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kaginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuo sang Amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod magintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation.
ease the burdens of the troubled, and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We